Nagahingaw sa karon si Engineer Neil Ravena, Head sa General Service Office sa GSO sa mga barangay sa syudad ng Iloilo nga preparahan ang water distribution sa syudad agud malikawan ang mga delays. Sa interview sa K5 News of Iloilo kay Ravena, dapat mayara sang 3 ka tangke ang kada barangay agud makater ang mga apektado nga individual, mayara sang gripo kag sanang tangke agud mas mahapos ang proseso sang tagtaganay sang tubig. Nga kung pwede mabuligan no ang pag-facilitate sang distribution sang tubig by having enough logistics no sa ground like static tank, stand sang static tank, faucet, kag ang disinfection no sang static tank. Ini matapos ang pila ka mga problema nga tulupangdan sa GSO matapos ang una nga adlaw sa water distribution sa tinalikdan nga adlaw. Nagpagabay man ini sa mga opisyales sa barangay nga dapat magbakas ang tangke para sa ila barangay nga sarang man gamiton sa rainwater harvesting sa tion sang La Nina. Sa karon, padayon sa gihapon ang pagipag-angot sa Iloilo City Government sa mga barangay officials agud mapasiguro nga masulhay ang tagtaganay sang tubig sa syudad. Nagpasalig naman ang Iloilo City Government nga safe at kalidad ang tubig na ipaghatag sa mga barangay sa syudad sa Iloilo. Report nagikan dito sa Iloilo sa K5, Jenny Kaulina para sa kampiyon ng balita sa Servisyo Publiko at Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.